Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May kapin sa 20 tanan ka mga salakyan kag motorsiklo ang ginpangto. Kag may mga gimpang kakasman nga mga illegal structure sa ginpatigay nga clearing and towing operation sa barangay Bata sa Bacolod. Nagpatigayon sa road clearing and towing operation nakatapos ang Bacolod City Legal Office kag Bacolod Transport and Traffic Management Department o kun BTTMD sa circumferential road sakop sa barangay Bata, Huwebes nga adlaw. 7 ka mga illegal structures ang tigayon nga napangguba sang CLO samtang 19 ka mga salakyan kag mga motorsiklo ang ilang nadakpan kag ginpangto. May 5 pagid ka mga salakyan nga nagbalabag sa among dalan ang ginatagan man sang BTTMD sang notice. Sunod sa kay Levi Panggi ang pamuno sang CLO enforcement team, ginpang-impound ang mga o kunang nasambit nga mga motorsiklo bangod wala ini sa mga nagakaigo nga mga dokumento samtang ang iba naman nga nagabiyahe pero wala sang business permit. May 2 ka mga persona nga nagangkasanay sa motorsiklo ang ginparahan sang BTTMD bangod wala sang suksok nga helmet ang mga sakay diri. Apang wala sila magpondo. Sa unhan, may highway patrol group kag dadakpan ang 2. Nakuha sa driver kag ang isa ka tutor kag ginapatihan bag-o lang nagamit sa illegal nga aktibidad. Nakapalagyo naman ang angkas sini. Ginako man sa driver nga may dala nga illegal nga drogang iaupod nga nakapalagyo sa karon. Yara sa custody sa Police Station 10 ang driver kag ipaidalom sa drug test. Sa record sang BTTMD, may kapin sa isa kagatos na ka mga kolorom nga mga motorsiklo kung nagabiyahe nga wala sang business permit ang ilan na impound sang tinalikdan nga bulan. Registration, isa inang nagbayular nga nag-expired. Ikaduha, ang aton nga kolorom, gabiyahe nga wala sa kakaigo nga dokumento, mga permit nga halin sa aton sa city. Ang ikatatlo mo ning mga motorsiklo nga nagabiyahe nga wala sa mga helmet. May mga e-bikes man ta nga nalakpan. Actually, ang e-bike gina-check man sa aton BTTMD kahit isubong gina-required sila sa aton nga barangay nga magkuha sila sa ilang mga permit kag kung maglabay sila sa area nga mga restricted, dakpog sila sa BTTMD kag i-impound ang ilang mga e-bike.